Sa good news, maswerte gid ang nanginadlaw sa isa sa mga maukod nga pumalasakop sa swerte sa Palengke 2026 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Ini mo si Corazon Socaldito, 71 anyos, nga nagamit sang arthritic coupon bilang iyang approved purchase. Si Socaldito ang tagdaog sang special prize nga brand new limited edition Bombo Radio Philippines 60th anniversary AM/FM radio set nga wala na lansang sa isa lang ka estasyon. May ara man ini sang LED light, rechargeable pagid ini kag mahapos bit-biton bisan diin bangod portable. Magluwas diri may ginda naman pauli si Socaldito nga 500 pesos nga cash. Gagamiton ko niya ibakal sa iya maintenance nga bulong para sa high blood pressure. Dako man nga pagpasalamat sa Bombo Radio kag Star FM nga naghatag sa iya sang dugang nga grasa. Ginagdaman niyang tanan nga magpasakop sa swerte sa Palengke 2026. Bangod kabilugan nga 9 million pesos sa total prices nationwide ang iga-panagtag kag mayara man sang magraog sang 1 milyon ka pesos sa grand draw. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. 500 pesos! Idugang ko lang, sir, sa akong maintenance. Dugang sa maintenance. Ano ang balatian ni nanay nga maintenance siya? High blood, sir. Gandar po, sir. Oh, pandaro Oh, tabi. ito ang light. Oh, wow. Ara, bation man sila. Oh, but silingon nga wala na lansang sa isa lamang kay stasyonan. Masiling ko lang sa bombom, damo gid nga salamat kay gimbugayan naman ako sang grasya. Kamo da ang mga taga Kubay, ginagda ko man kamo mag-intra kamo sang promo sang Bombo Radio kay kadalag ko gid sang ilang nga premyo. Basta Radio Bombo, Star FM, it's all for you. Si Corazon Socaldito nga tagdaog sang espesyal nga limited edition nga Bombo Radio o kon AM/FM radio set nga sa Bombo lang gid makitan kag sa Bombo lang gid niya maaguman sa pagpadayon sang swerte sa Palengke 2026. So sa aton mga kabombo, padayon lang kamo sa pagulog sa inyong mga entries base kamo manang masnod na tagdaog sang special prize nga brand new limited edition Bombo Radio Philippines 60th anniversary radio set.